Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 nga ton oras, mayong pagpanyaga lang, no? May lang pag-monitor sa mga kaaksyon tang nagpamati na sa sining mga inoras, mga kaaksyon. Ang iban sini yara pa sa ilatag sa ka mga puluyan kag gahimusimos na para palanyagahon sa sining Udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay daluntang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga balita nasyonal karon gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues daluntaman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan kabayuntang nga lang ka kita sa sining mga inoras kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, no? Sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kalakip man sa oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginapalabot ang ato sining mga pagpanamyawa sa mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Klanin Antique, kag tubtob sa malabutan sa atong sining pag-broadcast. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugay daluntang mga balita gikan sa atong sining mga aksyon unit reporters. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon namon sa kanginan? Karon na dugay-dugay kadtuanta kag hibaloon tang balita gikan sa Kapitolyo we have aksyon na Marlon Hinovia ini may kang tanan sa PACE ginabantang 47,000 ang pinakamanubo nga bonus sa mga Kapitol employees mga tuigo ay porte Mayo man Sa balita naman kay Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center, power plan sang alkalde nga natala na ipresentar kay Presidente Bongbong Marcos Jr. isa kadakong development suno sa Chief Executive Officer sang MBCCI. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon, duwa ka mga kaso ginapresentar or ginapreparar sang Police Station 8 batok sa suspect nga nagpanglutang kag involbado sa shooting incident sa Barangay Singkang Airport nga nagresulta sang kamatayon ka isa sa mga miyembro sang Scout Rangers sang Philippine Army. Kag sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon John Diaz, duwa ka batch sang kapulisan sa probinsya ginpaidalom sa random kag mandatory drug testing. Kag kalakip man ining soltero nga naghikogo sa banwasang La Castellana patay. Sa balita naman kay Aksyon Alvin Graba sa patrol 30 ka mga personnel sang Barangay Granada ginpaidalom sa 5 ka adlaw nga fire brigade training base sa pangabay ni punong Barangay Talimudaw. Mayo man niya. Sa balita naman sa out of town mga kaaksyon kay Aksyon Roger Gotib karon dugay-dugay aton hibalaon ini may kang tanan sa mga kahoy nga ginaligar ginpangutod ginserahe ginpasarahe kag ginpangtukod sang balay sang anay city councilor sa syudad sang Sagay ginconfiscate sang DNR Cadiz. Why ni siya nagkuaya permit ya kag kay sino ni mga kahoy yaman probisan yaman makuha gid siya sang permit sa DNR. Balita naman kay Aksyon Nelson Patino bagong drug personality sa Banwa sang Tubuso arestado sa isa ka drug buy bust operation sang kapulisan. Sa balita kay Aksyon Vidya Pasibli Agriculture Office sa Banwasang Binalbagan, nagdihon sang programa angot sa wildlife celebration sining bulan. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, CHED hindi na magpanugot sang full distance learning umpisa sa second semester sang school year 2022-2023. Biocor Chief katapang luyag nga paimbestigahan sa komisyon o NAUDET ang ginaligar nga anomalya sa New Bilibid Prison. Presidente Marcos may bilateral meeting kay Chinese President Xi Jinping. Kag kapulisan ginadumilian sa pag-live umpisa sa Disyembre 15 tubtob Enero 10 sining tuig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa
drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dirigi lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, liog lang ta like kag share sa atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tay na karon dugay-dugay diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Ayos, sige, daligid lang kay mahatag ta pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto. May lang pagpamati kay Ana Sinoro, Jocelyn Ray Flores Baryoga, Jocelyn Song Comedia, kay Madam Georgia Gargasiran, may lang pagpamati, no? Probilino Marquino, Marlon Di Guzman, may lang pagpamati. Fernie Española and Emily Torrecampo Malayas, no? Kay Lilia Anilado, Alex Claire Alerta, sa kay Edmar Kilitar, Jocelyn Diding Alojamento, Nini Fretzel Tirante Duran and Duran family dira sa DSB ng inyo sa kay Fretzel Nini Tirante Duran, no? And Jocelyn Song Comedia, naman si Jinky Sayo Dorimon, Richard Malayang, Herchel Sombero Miller, Herchel Sombero Miller, and Roberto Catalan, may lang pag-monitor. Alex Claire Alerta, anong ginapadiwal mo? Ba padiwal? Okay, sige sa kay Ryan Bello, no? Ryan Bello, si Rosemary Baloes, Jimmy Haboneta, may lang pamati, no? Marlon Di Guzman, thank you, Gid. Lilia, okay. Daligid lang Richard Malayang, Gian Resisio, may lang pamati. And Lilia Anilado, no? May lang pamati Lilia Anilado. Then Richard Malayang ara naman Jojo de los Santos, may lang pagpamati Jojo de los Santos, no? And sa kay Rosemary Baloes, no? Musta lang sa family Baloes sa Isabela, no? Thank you gid Jean sa lunch. Thank you gid. Madam Virginia San Antonio Alpenda, gamonitor sa sining Mainoras, no? Sige, happy monitoring lang. Ay, pwede. Madam Virginia San Antonio Alpenda, dara sa Celine Homes, Barangay Estefania, no? Daligid lang mga kaaksyon araman si Alex Montesa, ga-monitor sa sining Mainoras. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result niya may si mama. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon, Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:01 ng aton oras mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige,
ang iban sinig ro timo-timo na sang palaniagahon mga kaaksyon. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining udto while 38 dias na lang ang nabilin before pa man mag-Christmas Day kag 45 dias na lang ang nabilin kag New Year's Day na. Yehey! Lapit nga nagahilapit na. Ay, Portino. Prodo galupok no? 38 kag 45. Ay, do palukpanay ba? O sige, dalon ta karon dugay-dugay ang balita gikan sa ato sini nga mga action unit reporters, no? Live extension na Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon kay pasudlon tanay kag kwaon tang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa 30 ka mga personnel sang Barangay Granada ginpay dalom sa 5 ka adlaw nga fire brigade training base sa pangabay ni punong Barangay Talimudao mga kaaksyon. Kagiban pang mga balita sa patrol mga kaaksyon upod kay Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagpatigayon karon nga adlaw sa nga practical exercise dito sa daan nga BFP Training Center sa may Panaad Park. Ining 30 ka mga miyembro sa nga Community Fire Auxiliary Group sa nga Barangay Granada kung paano magpakig-away sa aktual na nga sunog, Aksyon Rex, bilang kabahin sang ila sining 5-day fire brigade training. Kabahin ini Action Rex ang BFP Oplan Ligtas Pamayanan. Sunod diri kay SFO2 dyan na Stewart Mondido, ang Senior Arson Investigator sa Bacolod City Central Fire Station. Ining ginatawag nila nga CFAG, wala ukon Community Auxiliary Group ukon CFAG. CFAG. Oo, CFAG. CFAG. Oo, lain man ang pisan ukon CFAG pala. Ang ining mga miyembro sang CFAG sa Barangay Granada, ika-anom na ning barangay nga nagpangabay kay Bureau of Fire Protection para i-organize ang pila ka mga personnel sang barangay agud ipaidalom sa paghanas partikular kung paano magtapna kay in kaso gidman may sunog sa ila sining lugar. Tuyo diri ni Bureau of Fire nga mangin kabahin ang ining community fire auxiliary group kay automatic once na kuha nagali sila Action Rex na padalom na sila sa training, mangin auxiliary member naman sila sa Bureau of Fire Protection bilang mga quick responder team. Kung first responder ba Action Rex kung may sunog nga matabo.
kunti subong may ara nga aktual nga pag-uyat mismo sang firehouse sa mga trainees dito siya sa Panaad. Damlag pagali Action Rex ginatudloan naman sila kung paano gamiton o kung usaron ining fire X o kung fire extinguisher in kaso gid man nga may sunog o kung kung nagkalayo halimbawa ang isa ka LPG, sige natudloan man sila Action Rex kung paano gini gamiton. In short, sunod diri kay Mundido, luya gid diri ni punong barangay Alfredo Talimudo Jr. nga ining 30 ka mga bag-o nga mga miyembro sang SIFAG. Actually, kinabugusan na sila sang tanod, may babae pa gani Action Rex, BHW, kag ang daycare worker, kaga iban pa nga nangin miyembro man sang SIFAG dira sa area sang barangay Granada sa Handom nga makatuon ang mga personnel sini sa basic fire fighting, especially sa first aid kag ang rescue. Sunod kay Mundido, kunti out of 61 barangay diri sa siyudad ng Bacolod, ang Granada, sunod sa iya, ang ika-anong nga siyudad nga na-organize ang Bureau of Fire Protection after nga ginpaidalom sa one-week training. Diin una diri Takuling, may fire truck man sila Action Rex. Ang barangay Estefania, duduan mo to, siguro mga last 4 months ago, na-report naman nga may ginpaidalo man sa training ang ining 30 man ka mga personnels nila. Kay may fire truck naman sila, ang Handumanan, may fire truck na tapos naman sa training. Ang barangay Pahanukoy Action Rex last month, ginpaidalo man sa training ang ila sini nga mga SIFAG, although may ara sila fire substation kag may bag-o man nga ambulansya. Another diri ang barangay Tangob nga may fire substation, and karon ang barangay Granada nga may ara man fire substation, so magabulig man sila Action Rex amuni ang pinaka main purpose man diri. And again pahayag man diri dinhi Mundido, may iban pa Action Rex ikaw punong barangay distrito sa barangay Singkang Airport ang nag-organize naman para sa mga bag-uman nga mga miyembro sa SIFAG. Ano gani ng una to nga nag-organize to? Takuling, barangay Takuling, tapos ang Granada. Ang Estefania. Estefania. Tapos Handumanan. After Handumanan, ang barangay Pahanukoy, tapos ang barangay Tangob, kag ika-anom ining barangay Granada Action Rex. Ari ang pahayag ni SFO2 dyan, Stewart Mundido. Natutuan sila namon paano proper mo pag-handle, mga technique, strategies sa pag-away sa kalayo. Kutsing ganun, pila ka days o pila ka semana training na niya? Ano na ni Idol, 5 days ni sa nga training aton. Compose ang basic firefighting, fireground, search and rescue, tapos ang first aid, VLS, emergency rescue transfer. Pero yun ang salatanan, mga empleyado? Yes, so mga personnel ng barangay, may tanod, HW, may hari din mga chairman nga sa daycare. Kunin compose ang aton nga Community Fire Auxiliary Group or CFAG. Iyakap Oplan Ligtas na Pamayanan na program ni Bureau of Fire Protection. So, tanan nga mga barangay, no, dapat makatuon din sila? Yes. Actually, sa subong may ara na kami Takuling, Handumanan, Estefania, Pahanukoy, Tangob, Agamuni, ang Granada. Tapos ang barangay Singkang na-organize na namon, so mapatrain na lang sila sa amon man ang fabricate training. Tapos ang barangay Tasubong nga may kaugalingon nga fire truck, motong priority ginamon nga i-spray matrain din, Takuling din ang muna nga nakaprocure kay Councilor Ledigles, tapos ang muna ang Handumanan kag ang Estefania. Actually, kung naman ang mga barangay naton na ito lang, gusto man nila mapatrain. Subong ang amon ginahimo diri sa kay may training center tadi gingamit naman sang una or iya kami din na sang una. So may burn house na di, so actual kami di himo kalayo, and then ano na nila, ipatyo na nila gamit ang ano na niya fire truck na ning ginapagamit namon. Kaya para at least ma-feel nila ang pressure, aton nga ano ni nga nozzle nga may tubig at may pressure. Action Rex ang kabayan kita mga sang pahayag diri ni SFO2 Mundido. Balita sa patrol ginadulong sa inyo Action sa live. Alvin, Yes, sir. dali lang iulayhon ko lang ni ang 3rd Infantry Commander naton gindesignar siya ang Biscom Chief
Oh, mayon ang balita, Action Rex. Oo, Oo, i-follow up ko ni B. Ang third ID. Oo, si Major Major General sir. Benedict Arevalo Oo. na siyang kuan subong sang EFP Visayas Command bla. Siya man ang nagpamuno sini, siya man ang chief gali. Bani man Action Bulos Rex, ni no? sa kay Lieutenant General Robert Daos. Oh, buting ganun. Career. Kay mandatory retirement age gali ni si Daos, nag-retire siya so wala sang mabulos. Temporaryo nga gindesignar as acting EFP Biscom Chief si Third ID Commander Major General Benedict Arevalo. Bugal gid naton ini. Sa Action Rex, makon mo na, ang Biscom di daw Region 7 man na siya gyapo, no? Oo, Biscom. Region 7 blan nimo ang Oo. focus ni. Central CENTCOM na, Central Command. CENTCOM. Di, career promotion man, no? Kung taon mo. Oo, duwa ka posisyon ng ginauyatan niya. I-check lang siya. Sa Action Rex, tawag tingwaan nga pagkig-communicate kita diri kay Major General Benedict Arevalo. Report sang patrol ginadulong sa inyo sang life extension. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol mga kaksyon. No? May connection sa mahigkong kulo na manubo nga immunity. Simple Nara, no? Lihog lang tada sa aton sining traffic enforcers nanong natabo dira nga way gagiho, way ga andarang traffic lights. O dira sa Chinese Temple Plaza Nara Avenue. O lawig-lawig ka traffic ko. Ay, porte. Gaugtas ng mga motorista to, si paring Bastigirhen nagpaabot sini sang mensahe. Liog tada paring John G. Liba. Pag-monitor ni siya subong mo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon!
Kadtuantang balita ni Aksyon Art Hopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa power plan sang alkalde nga natala na ipresenta kay Presidente Bongbong Marcos Jr. isa nga dako nga development suno sa Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art. Hupon Aksyon Art. Lumatas sa next number 1 sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kung MBCCI ang kaundan sinong power plan o kung plano wala nag-presentar ni Mayor Albi Benitez sa kay President BBM, President Ferdinand Marcos Jr. Angot ini sa ginahandong mapanubo ang presyo sa kuryente sa sudad sa Bacolod sa Parabuton pagi sa sining plano nung lagi parabot sa alkalde. Sining din ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Sila nga tayo inikiti ini nga Nobyembre nga daan ang balita di sa ato Lacson Rex nga ang Seneco may ara sa ipatuman na 86 sentimos na increase kada kilowatt hour sa balangera naman sa kuryente bangod ini sa pag-idugman sa mga charges o kung na pagtaas na ginapatong kag obligado naman ang Seneco sa pag-implementar. Sini, nasunod kay Carbon, sini nga ang isa pagid gani gina-expect natin, no? Community na balaan nila nga si Mayor Benitez marapit sa karong administrasyon. Tani may ara sa ulihi isang plano, especially sa pagpatukod na gid sa planta na mag-produce sa substansya kuryente na gamiton as base load. Sila nga mo lang kinailan nun gid. Wala 24/7 na supply para diri sa Bacolod City kag Negros Occidental sa Hun ang mapunggan ang naman na ma-increases sa Parabuton nga matinog kaya hindi mapunggan sa diri kay Carmon kung madamo ninyo status nga from time to time tiko mo na ang presyonan sa gatong sumulog importation sa mga ginagamit sa mga planta di nagamahalan amo ning epekto nga hindi gid sa karon mapunggan ya ina palawag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Amo nang kinanglanon ta for base load. Meaning 24/7 nga sige-sige makahatag kay white sina di sa Negros. Subong kinanglan ta mga lapit na 300 megawatt. Base load pa lang nga. Oo. Okay? So, sige. Yes, amo nang gina-expect nyo sa power plan ni Mayor. Well, it is welcome din namon nga may ara. Kaya amo na nga atong problema white sang on island tawag diri sa Negros nga base load power plant. Nga makatwelve siyang base load requirements that's around subong we're going 250 to 300 megawatts. Nagalaman ang ilanganan sa siniya talipos-pos nga bayan sa 2022 kung tali mga sa patigayon ang pagsilapon ang talagapan o representante sa alkalde para sa ilahanay sa ginatawag recovery plan or program para sa masunod na tuig 2023. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall bulag ginatulong sa Inos Kalwan sa live sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon Art Hopon, aksyon na Marlon Hidovia Sanbayanay sa Kapitolyo Provincial. Gina-problema mo balang mataas nga blood sugar level
aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Katuan tanay balita ni aksyon na Marlon Hidovilla Pace ginabulubantang 47,000 ang pinakamanubong nga bonus sang mga Capitol employees subong nga tuig. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Marlon Hidovilla. Aksyon Mar. Aksyon Rex, okay na lang sa grupo sang progress of balance of capital employees on base. Dirang kinabulutunta, dirang mga 47,000 pesos lamang pasaka ang mahimo nga baton sang mga provincial capital employees nga additional bonus kaya hindi na mahatag subong nga tuig mo ang incentive benefit for exemplary services akong ginatawag nga IBIS. Bagon man nga ti ginagapit kining problemado kay nagligad to mayara sa nabaton ang provincial government nga notice of disallowance kag audit observation na memo halin sa Commission on Audit akon COA. So may petisyon tanay ang provincial government nga permado man sa majority nga mga provincial capital employees may kantaran sa ring notice of disallowance. So matabo sa ring waya na isang IBIS sa additional bonus sa mga provincial capital employees sa mga tuig 2022. So kung maway isang IBIS kay kung basihan nato nagligad nga 2021 ang kabagusan nga extra bonus o kung additional bonus kanabato nila to nga 65,000 pesos gito. So kung wala IBIS subong sigurado nga nubo-nubo siya. Pero sa pag compute ni pay sa President Renilo last year hindi naman silang tumangkit karubo kay ang pinakarubo nga baton sang kada empleyado is 47,000 pesos. Mayara sa ginatawag nga component ang ining extra bonus. Ang extra bonus ginabugusan sang performance bonus, performance-based bonus, agar tuwag na PBB. Ini PBB ni, why iniyaga palarehos, no? Nagadepende ini sa salary grade sang empleyado. Kay 65% ini siya sang sweldo sa mga empleyado. Ikaduwa rin may patuloy collective negotiation agreement, no? Collective negotiation incentive sa kunda si CNI. Plus mayara sila sa maturong tagit nga performance enhancement incentive. So mga 47,000 na pesos not bad, no, para sa provincial employees. Ini magkabatol sa extra bonus para lamang ini sa mga regular o kung permanent kag casual employees pati na ang mga co-terminus. No, so kung isipon ta ni sila tanan mga lapit-lapit din sila mga 3,000 ka mga empleyado. Ang pamangkot sa kalabanan ano ya ang contract of service o kung mga job order hindi na sila pwede nga makabaton sa extra bonus pero pwede sila makabaton sa ginatawag nga gratuity pay, no? Ang gratuity pay nagligad nga 2021 nagbaton ini mga contract of service kag mga job order workers not exceeding 5,000 kada isa. So hindi mag-sobra 5,000 ang bato nila. Amo nang ginahulat pa sa provincial government na guidelines halin sa Department of Budget and Management. Ako sa extra bonus, yari ang reaksyon kagapananawan sa nga Vice President kasi Renelo Lastiare.
Kung tanawon mo, mataas gyapon ang iyasang probinsya. Kay may registration sa sang CNA, may incentive, collective negotiation incentive bonus, which up to 25,000. So 25 nga CNI, PEI nga 5,000, that is 30. Service recognition incentive nga 10, that is 40. 65% o maximum 65% nga PBB on the basic salary sa empleyado. Kung tanawon mo na, pinakanubo ang suma namon no sa union, on the basis of the lowest salary, the lowest bonus will be 47,000. Based on the lowest salary, if granted by the provincial government, what I have mentioned a while ago, the SRI, the PEI, the CNI, and the PBB. The four sources allowable under our present DBN circular and civil service law. The minimum that if granted by the provincial government would be 47,000 based on the lowest salary grade. If the 65% will be granted, kay ang lowest salary will be 15 to 16,000. 65% of that, if I am correct, that would be 6 to 7,000, right? So meaning, mentioning the SRI, the PEI, the CNI, and the PBB, you will have a minimum of 47,000. Additional bonus na siya, no? May ara pa kitiban nga matunod nga Christmas sa bonus ang provincial government employees kay manti may ara sa ginatawag nga 14th month pay. Ang 14th month pay i-release ini sa una nga semana sa bulan sa nga Disyembre. Plus may 14th month pay bagid ganing 14th month pay kung masihan na to ng guidelines, pwede ini mahatag umpisa naglikat nga November 15 kung dasig mag-follow up ang department or division heads nga dara ka-assign, dara sa empleyado, dasig man ang paghatag sa sining 14th month pay. Plus, natuban ko naglikat nga Hunyo, may ginbaton man tong 3,000 pesos nga anniversary bonus. Ang mga provincial capital employees nga regular kada casual, kay may ara man sang DBM circular nga pagwa na nga ang government officials kag employees entitled din na sila sa anniversary bonus sa kada 5 katuig. So nagtupa 5 katuig ang subong nga 2022, so nagbaton sa nga 3,000 pesos nga anniversary bonus man naglingid na pula sa Hunyo ang provincial capital employees. Ang kaaksunod gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Henumaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Marlon Hidovi, aksyon na John Diaz, standbayanay sa balita sa Nukpo, no? No baklas dashboard, no? Way nagkinanglanon, baklason pa o kunhukson ang imo sininga dashboard bangod sang car aircon cleaning system, no?
Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:33 ang aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo, duha ka batch ang kapulisan sa probinsya ginpaydalom sa random kag mandatory drug testing. Kag soltero nagikog sa banwa sang Lagkasiliana patay man no ining biktima mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Action Rex ng Martes ang ginapinahan sa kalabanan ng mga kapulisan ang mga ATM machine kinakabato na sa isang bonus. Subong naman nga ang crime laboratory dala sa Negros Occidental Police Provincial Office kasunod sa ginpatigan nga random kag mandatory drug testing sa tanan nga mga kapulisan hindi lamang dala sa headquarters bisan pa sa nagalain-lain nga mga units sa police station sa Aksyon Rex. So, Rodrigue Police sa Talan Judges Catalogo ang spokesperson sa NOCPO sang Tuesday may 197 ka mga PNP personnel gikan sa Station Drug Enforcement Team ang ginpay idalom na sa drug test. Ini sa Action Rex ang mobalamang operatiba nga nagakandak sa bypass operation sa nagkalain-lain nga mga banwag kag syudad. Subong adlaw this afternoon or maybe was sa Action Rex ang second batch naman ang ipaydalom sa random drug testing. Ang sa Station Drug Enforcement Team, ang 197, this is mandatory kay regular ini Action Rex na ginapatigayon sa tanang nga PNP personnel nga engage sa pagpatigayon sa anti-illegal drug operation. Ang tomorrow, most likely, it's randomly selected or depende in Action Rex no kung sino ang mabunutan dra mapilian nga ipaidalom sa drug testing. Ang madunay katalogo ini regular na nga ginahimo sa NOCPO ang pinakatinutuyo sila nga mapasiguro nga luwas na anuman nga mga individual nga involvado sa illegal nga droga ang mga kapulisan diri man sa Negros Occidental. Dugang pa din ni katalogo the second batch after this one we will be expecting more batches pa nga i-undergo sa drug test considering nga sa probinsya sa Negros Occidental there are more than 2,000 ka mga PNP personnel Action Rex. Ang madaling katalogo isa mali sa pagpabakod sa inter-cleansing program sa PNP diri sa probinsya sa Negros Occidental. Yari si Police Lieutenant Judges Catalogo o spokesperson sa NOCPO. Amo ning aton sa mga isdet aton bala special drug enforcement team naton sa respective station naton idit sa aton mga officers sa aton mga chief of police and deputy chief of police in implementation. Ang previously sir nag-araman kita drug testing sa operation sa aton promotion sa aton mga personnel sa last parte sa promotion natin sir sa second level natin ng mga personnel natin yung mga kapulisan nga chief for promotion and legible for promotion nagkandang man kita sir sa drug testing man to see to it and to ensure nga ang aton nga mga promotables are negative or wala nagagamit sa illegal. 1 week and the next week kita papalo sa inyo nga negative. Action Rex si Police Lieutenant Judges Catalogo ang spokesperson sa NOCPO in terms naman sa result according to sa kung namusuning volume na ma-range naman around 300 most likely we will be waiting 1 week isa kasi mana pa antes naman Action Rex nga magwa ang resulta sining drug test nga ginpatigayon sa nagkalain-lain nga mga kapulisan dirihan sa Negros Occidental. Last month, there are 300 plus individuals or PNP personnel nga nag-undergo drug test and halos tanan sa ila Action Rex ang nag-negatibo gid sa drug test. No? Kaya laton to niya kung ano maging development sa sa ulihi Action Rex. Sa ibang pa nga balita, subo-subo ka nitabo sa may banwas ang Lagkasiliana, isa ka senior high school student, 18 years old, ang nagikog patay, no? Nagikog ini siya, nagibawian, kid sang kabuhi, Action Rex, mga alas 4 sang hapon, kahapon, sa bahay naman sang Barangay Robles, sa banwasang La Castellana. Sunod rin kay Police Captain Daryl Nigos, ang hepe sang La Castellana PNP, nga ining biktima, 18 anyos Action Rex, ang nakita na lamang sang iya naman rin nga lola, nga nagabitay no gamit ang nylon sa balayan sang ila mismo nga balay. Diktok sa Rex na panining iya lola sang bulig sa yadra nga mga kaingod man kag gindala pa ining biktima no. Gipapanaog gado nilang biktima galing kay
nagapabugnaw na nagsulat wala na sa senyales sa nga kabuhi, no? Sunod rin kay Ingos sa ilang pagpareha sa investigasyon, depresyon ang ginabatsag sining nga biktima nga 18 years old. Bangod nga nahidlaw na giniinisa siya mismo nga amay. Kaya ang i-amay Action Rex, hindi na ko na niya mag-communicate o hindi na niya ma-reach out. Wala sila sang contact nga duwa, amo tong pinaka-ginalinan gid. O kanilang to, ilang nga rason kung nga nagkikog ining 18 anyos nga biktima. Okay, ang matutuod agad nga amay bala, amo ni iya nga ginapangita Action Rex. And wala labot sina, ginapalayag rin ni Nigos nga wala sang foul play. Kumo antes naman nga sa puan patay ining 18 anyos nga senior high school student, nag-chat ini Action Rex sa mismo nga nobya, kag nagapamilindili na o kung nagalisensa na bala Action Rex, kag ginapalayag nga may personal inisa nga problema. Ang mga taon nila, depression, kasubo, longing sa mismo nga amay ang rason sa likod sining paghikog sa 18 anyos nga senior high school student. Yari si Police Captain Daryl Nigos sa ating interview. Sir? Wala po sir. Suicide talaga. Depressed po sir. Depressed talaga yung bata. Then, ang kanya is longing na sa father niya po sir. Ang kasama niya na lang po sa bahay is the grandmother niya sir. Yes sir. And yung father niya talaga sir, hindi niya na ma-communicate. Yes sir, may girlfriend siya sir na ka-text niya po during that time sir. And nakita naman po namin doon sa messages na nagpapaalam na siya sa girlfriend niya. Action Rex Sabatiano ang konfirmasyon ni Police Captain Daryl Nigos, ang hepe sang La Castellana PNP. Balita gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:41 nga tunura. Salamat gid aksyon na Jan Diaz sa balita gikan sa Nokpo, no? Daligid lang mga ka-aksyon, standby na aksyon na Irek Magbanwa kagangato sila nga mga out of town reporters, no? May tisianay kulang balang imo sila nga lawas ang vitamin C. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
mangayo sa ginubakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo madua ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan na-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is
My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa impunto ang aton oras karon dugay-dugaya. Kay under control na kuno ang kalayo, pero may mga naga-text pa diri nga taga-punta tayo nga sige pa didto kunong sunog liog tanabi sa aton nga mga listeners dabi kung ano gid kamatuod ni under control kung sige pang kalayo, no? Kay bago lang sa text di nga sige kuno yang kalayo sa taga-punta taytay daliog tanabi text dibe para sigurado or message lang sa Facebook ta, no? Kung ano gid ang kamaturan sinig sige pa o kung wala na. Amo na kay importante. Kag ano blang nasunog? Kay base kung dalapugan blang gaso to. Sige dali lang. Way ka sabat to? Way ka sabat? Dali gid lang kay gina-check ta ng Bureau of Fire Protection Action Eric magbanwa. Fire out na gid. Nga hambal di sang listener naton. Sige pa kunong sunog. Ay nanugid balang kamaturan sini. Daw galingin ang ulo ko. Ting Bureau of Fire Protection, kagang amite, nag-pull out na gani ko, no? Kay under control na, no? Sige, okay na lang to, hence. Basta ang hambal sang Bureau of Fire Protection, kag amite, nag-pull out na ang ila unit, no? Sa Punta Taytay. Kay Madam Jocelyn Daliog, tadabi sa nag-text sa imo kung sige pa o kung wala, no? Para sigurado gid. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maki-update na kay Aksyon na Eric Magbanwa sa pinaka-latest sa sining duha ka mga kaso. Ginapreparar na sang Police Station 8 batok sa mga suspect nga involvado sa shooting incident sa Barangay Singkang nga nagresulta sang kamatayon sang Army Scout Ranger mga kaaksyon. Duha ka mga kaso but sinuning failan nila at sigurado failan gining isa ka suspect nga yaraman sa ospital, no? Ambot sino pagid ang failan nila kaso kay nagplanago ni sila ining more or less 5 ka mga tawo ni nga pati pick up gani ni sang suspect ni gintago pa nila mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon na Eric. Aksyon na sila na pagpalingin na ang imo sining ulo kay ari na. Iho na kag sigurado na. Ang ano? Ang imo gilmunong nga wala pagali kahapon. Subong ara na. Tudas na yan. Ulihi talag Kirby. Tudas na. Kanami sa kampan mo sa ako nga piyo na kapon. Piyo na. Kali wala pa ya. Pag-o palang liya. Paulihi pala na. Ayo. Kaya Toto Noel
Noel Zambales na, Action Rex patay na. Anong patay man? Patay na kalayo eh. Ito nga pala to. Nagbalik na gani ang bumbiro kay patay na. Si paring Noel Zambales, amo ni isang driver na dabla sa LCC mo. Thank you, Gida. Kay patay na po sila kung ng kalayo kay patay na. That's why nagbalik na ang mga firemen ta. Gani. Hindi mo na pwede may kalayo. Ito kabayaan nila to. Kasi yung gano'n na lang to yablaw. Mapasulan pa sila na nagbalik mo inyo yung kabayaan yung may kalayo pati yun. Laban eh. Nagbalik mo Ayo. Sila ni Mary, Mary Sigubya? Nanay Mary Sigubya? Sigubya, guro ni. Mary Sigubya. Agad po tatay na. Siling niya, Action Rex nga, wala man kami di kabalo nga may sunog di sa Punta Taytay. Bag-o man lang. Layo na guro sila. Layo na guro wala sila. Wala po layo. Nagbalik na ba guro pa truck eh? Wala po nampot guro sa lugar. Wala man sila kabalo. Layo na guro sa inyo. Nanay Mary Sigubya. Nanay Mary Sigubya, layo na guro sa imo. Layo na da. Hindi na magpalibog Okay, nagbalik naman ng fire truck. Kaya mo silingon mo, nakalapay guro sa imo derya. Importante palibogi lang ang plaboto nila. Ayo di purma. Di na sang kabataan mo, no? Laban eh. Hindi na ako pala natin ni Action Rex, no? Kung may arayawat pa man. Laban, gid laban. Amo na dang tirada, no? Si Jolie Militado, patrimonyo, lingya kung mangkot siya kung din ipa-register ang SIM card. Di wala pa man ah. Wala pa man advice? Oo. Mabalaan na tanan na. Matay lang sa Action Radio kay announce ta na. Laban eh. Kay may mga proposal ng gobyerno mo. Registered lang. I-register kag permanente mo na nga number eh. Laban eh. Para nga ang ginatawag nga tracing, hapos na lang kung puno pamahog na sa imo kag kung ano nga sistema da. Laban. Dahil tiyan mo man na ang purpose sa gobyerno para paiway pa rin yung mga scam nila. Di kalabanan, daw ginapagi sa cellphone, Action Rex, no? Gani, kadamo sa nag-text nga daw hindi amo. Ay, kung daog ka kuno sa 180, ya tawgi ko kag para nga maklaim mo ni, no? Tapos mangayo pa load. May padali ko SIM card nga, SIM ano na, card nga amo ni 500, 300, 400, ambot na nung mga SIM ni man. Dali ko load para nga makakontak ako sa imo, ka makakontak sa ako, no? Laban. Ay, kanami nga mga mutos, no? Nasa lamukan si paring Basti Girhin, no? Nao? Kay sobra tayo. Kay Gatsibugid sa guro. Pare, kung kami na-rex ka na, timingon mo ka nakatulon ka na kay... Laban eh. Kasi magtala ka mag-agi sa lungga sa ilong mo, no? Pag magtala kang kanon, ang sa baba, mag-agi sa ilong ko sa lunggan mo, no? Way, kita to ka coffee to sa Ambalya to, no? Sa di nga lugar to ka na eh? Sa may Stefania, bla. Ay, oo. May listener pagit kita, Action Rex nga... Lipat ko sa ngalan niya, nagbunog gabi sa akon. Si Action Rex, kilala ko na kay ang iya bata, kang bata ko, crossmate sa RCC. Galing. Oo, sino nga rin lipat ko sa ngalan niya. Ginunoy gabi sa akon. Oo. Sino ka rin ngalan sila? Si Kapchada, kag si Kagawad Jofred. Uniforma. Hindi sila mo, ang gagawin pa na yan. Kapchad, sino pa ginaulat mo? Drona. Tago. Sino nag-amigo mo naman? Sino to man? Ang amigo mo ba sa LCC? Kung pa may bata sa LCC, iskilay mo bata kung sa Bitanay. Sa LCC, tito ka patamya sa kadagabi sa kung sa night patrol mo. Sino to ngalan niya man? Dyan ay kakay check kuhan ko pala scan ko di. Basta do nalipat ko sa ngalan niya to daw ang yung apelido ito, Abiliar. Basta sinyari, guys, ako to kay Action Rex Kantong kay Kusmitanay kami na sa bata niya. Oo, bata mo ko nung bata, Kusmitanay Diba, matik mo sa dugay-dugay sa imo Oo, gani man. Hindi ka magkabaraka kay... Ang yan ako ng transaksyon to, gabay answer na sa? Si... Oo, gabay answer na sa ko no. Oo.
Ang ko sila nung work ko sila niya kabay answer man ko ah. Correct ka. Sige ba ila kay ako nga financier na loko daw sa GNG mga kapi-kapi tada. Oh, laban ni. Lala mo na sino na? Galada Blaser. Oo nga ba. Sigurado. Financier sa kuno, financier nang kabay answer sa kuno. Sila. Oo. Sisling ko ba kung may mga ligwada nga mga roida lang ako. Si Sir Amarilla. Si Sir Amarilla galionan. Oh, bayan sir ni gusto na gle. Gani man. Pero niya sa mamasay ko to sa imo bala sa GNG makapikapit. Oh, problema. Gani. Karon to si Parerox niya nga ako nga financier da loko to sir kay makapikapit da. Oh, laban ni monitor ni sa subong niya. Nan subong monitor na si Sir Amarilla galio. O si Gary. Si? Gary na sa Gary. Correct. Gary Amarilla. Nano. Bata. Asawa yan na si Mama Amarilla. Manda sa West Negros, sa LCC. Sa LCC ang asawa yan. Correct. Arada kagang anak ya, updanay na sila ni third sa basketball. Nano. Nagkana. Amo na siya. Bingo, te. Ano ginaulag mo pa kagawa, Jup? Ayun, di kurma. Katapkat, hindi na magpabungol da, no? Diga, parang kabi-all. Kabi-all, kag sana all. Ayun, di kurma. Inano ning update ni sa Oy, ang update ka na kami breakthrough bago lagi Action Rex. Sulod sa ako, may nakatawag ko liwat kay Major Jory Puerto. Ini mga ugtogid, antes ka magbalik da. Namag ko sa iya, kag nag-inform sa aton nga, atong 5 lang nga wala makasurrender. Ay, ang 3 din nag-surrender na Action Rex, bago lang gid. Nagsungka nagle? Nagsungka ng 3 sa 5 nga nabilin. So, ang imuhon din ni Police Major Jory Puerto, sila niya Action Eric makahatag paginidugan ng kabakuran sa pagpasakat asang kaso. Hopefully may agaw nila ining hapon Action Rex. Pero with this development nga may 3 nga nag-surrender, siguro basi kwaal pa nila affidavit ang 3 ni. Kasi siguro plano ni Major Puerto, kasi imuhon nila nga witness. Ining 3 ni nga nag-surrender karong ilaman ng ukto. Amo ni mga upod to sang... Oo, amo ni upod ni Ulysses Karampatana. Ni Karampatana? Oo, amo ni upod yung 5. Di ba itong upod dyan? Nanawaga matagal yung kagabi. Piling ko para hindi ko madala sa kaso, kaya mabulubugat nga kaso ni. Surrender ka mo, basi ko na mati, mas laguro kami sa advice na Amo ni karoon nga ugtong, ang 3 nag-matomato kadto sa police station. Ano ning ilang partisipasyon Ate mabalaan na kay karon hapon ko ano sila pinibit mo. Pag siguro tayo mo na ng Bali Major Jory Puerto sa station number 8 nga himuon nila nga witness sa kaso against sa kay Ulysses Karapatana. Kaya kung mabutunduman ang atong problem ni Ulysses Karapatana nga si Joseph John Magahom, amo niya ang una nga nagtindog na testigo Action Rex against sa kay Ulysses Karapatana. Tinupod man isla? Ganit, si Proseo nag-turn out into witness. Ano testigo? So that's why ka napapakot pag nag-evidence Action Rex against sa kay Ulysses Karapatana kaysa gining maabaganis ang mga lagko nga kaso nga pasaka na sa station number 8 ni. Kaya ang development karong kaugto nag-surrender pagit ang 3 himuon ni posible witness ang pulis depende sa participation nila. Pag nahibaluan, madugang-dugangan pagit ang kabugat sa ebidensya may pasaka. Mamungol gini siya gali? Ay, Action Rex nga. In fact, pulis ko ganit kayo nang anistura to sa BCPO, yato sa tutulong ng Action Eric, kayo na sila pangabuhi. Ni sino? Ni Karapatana ni. Oti, bank accountant. Membro sang gun club. May pa na magsulod ay. Ara na may permis sa katiro-tiro. In fact, ang kilala, tagani, nga kilala mo man, permis sa na katiro-tiro Pero botelya? Hindi ang sa dalom to diyo yung teknologi mo ito para ni sila bala actually ni Karapatana siya sa totoo lang kung ano siya gun enthusiast na siya pero sa katiro-tiro in fact opo na sa sang kuya mo sa Eagles tiro-tiro pero kayo nasang dito ko sa BCPO may nagmunis ako niya Action Eric ng report niya bala na parte kay Karapatana niya actually kayo na sa pangabuhi niya ambot ka nag-intra sa mo amo na ya ang salakyan 3 kabilog dako ang balay. Tapos, establish na kayo pangabuhi Action Rex kasi nag-isawa sila ko may ubraman mo. In
fact, nakibot pa kaning asawa nga na-involved si Ulysses Karampatana. Mismong mga kilala naman sa video, nakibot pa kaning sa sining balita nga na-involved sa sining paglutang sa Army Scout Ranger nga napatay nga si PFC at Mark Iwaya. Now, going pa sa tatlo, so mapabakot pa rin ang ebidensya sa pagpasaka sang kaso. Pag atong duha nga wala pa yung makasurrender sa lima sa lima sila may duha pa nga makasurrender, di sila ni Major Puerto kung hindi pag-surrender yung duha ni ilakip ko na sa kaso. Ang kaso nga plano nila nga ipasaka kay Ulysses Karampatana nga kaso nga homicide kag kaso nga prostrated homicide. Kasi si Karampatana nagyapon na sa bamsi mong ginabulong. In fact, stable naman ganing isini nga sitwasyon kaya ikaw isini abaga pero naglapos ni sa iya sini nga likod ang bala. Action next mong bayan nga kaya may masipit ang iya nga mga internal organs na, no? So, ara sa ginatawag nga stable na si Ulysses Karampatana, sigurado sila ni Major Puerto kung may ngagaw nila ini nga hapon, pero I doubt kung may ngagaw nila kaya may tatlong nga nag-surrender nga daan. Ginagwardyan pa sa ka-pulis? Ate, bisa niya papagwardyan sa pulis, hindi naman naguro malagyo. Kung malagyo sa mas worse pagit ang iya kaso. Action next, inipensahan niya lang ang iya nga kaso nga pasaka ni Major Puerto siya kay amo ni ko nga nagdasig ng action next kay may nagtinto nga testigo wala po sa testigo yung nakakita sa insidente mismo upo di Karampatana na testigo against sa iya mong di ko magtestigo pag ining tatlo nga pag-ula nag-surrender ining kaugto di mabulubog at nga ebidensya against sa kay Ulysses Karampatana nga ipasaka nila nga kaso kung maingagaw karon sa hapon action next. Sino nagdalaya sa iya sa ospital? Ang mga upo niya man tuing, upo niya sa inog tuing. Sila man ito nagkarga sa pick-up? Sa pick-up. Kag atong ang ininduha, guro ni nga aksyak nga wala magka-surrender ni. Yung ni Major Puerto, posible isa rin sa ila, amo ang nagtago sang 9mm ni Ulysses Karampatana. Ay hasta subong according kay Major Puerto, wala pa nila ma-recover ng armas mo. Maging gamit sang sining Ulysses Karampatana. Anyway, ari ang porso nga sa palayag ni Major Puerto in preparation sa kaso nga pasaka nila against sa mga persona nga involved sa shooting incident nga nagluntad sa tong nagligay nga daw dira sa may Lacson Extension, Purok Halobax, Barangay Singkang, sinisita sa kulatan sa may Tulips Resto Bar. Kaso kaya yan si suspect na. So, kahapon nasupay ang mga nagigingnan nila. Nag-inom sila ng grupo dito sa kapwa sa Tarasiya. Pagkalas 11, hanggang nangagan din si Ulysses na maging wantado sa kapwa. So, ang muna nakalapot na dito sa lugar na hindi nalabo ang krimen. So, dito nga gusto ka na mag-inom, wala ka nagpa-order ni Antagia, naglalisay, muna nang tingaruanan sila. Sa inyo plano nga papasaka sang kaso, sir? Ano nga kaso ipasaka nyo? Pag sino, masuspitsado nga pasakaan yung kaso, sir? Bali, subong si Ulysses, ang imapa nga upod yung wala na surrender, kung natin di may natin sila, ang nag-try to sa pick-up, maging patakuha niya sa kusel, yung gamit ng krimen, punta daw sa kaso sa file subong at daw. Atong upo nyo, sir, nga naigo to, nadarato sa kaso, sir? Bali, ito subong kay Ara sa pag-file sa ospital, tapos na buwan na mo statement, amo na nagtaya ni kusel si Ulysses, tapos ang mga nagninubok na. So, yung mga natin siya as witness, si Joseph Jan Magaw. Ano, sir, nga kaso ipasaka tayo, sir? Bali, ang kaso, homicide, homicide, sa kay Ulysses, ang imato nga wala ng surface sa upod niya, yung punta at accomplice na kaso nga duwa ng saka ka. Homicide. Bago nag-surrender, developer ka na tuti, nag-surrender ning 3 sa 5, sila laban duwa na lang ni Guro madala. Kung hindi pa mag-surrender, ining duwa, hindi ko na kapamatid ng duwa, nga upol siya ni 3 nga una nga nag-surrender ining ogto, kung ako sa inyo, para di ko madala sa kaso, pagsungka, nakamukay mabulubog at ini nga kaso ang atubango ninyo sa sining krimen nga inyo na intrahan. Update ka mga balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Direct Pagbalog ng report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. Aksyon Radio. Sa
Thank you. Salamat sa ginaksyon na Eric Magbanwa. Update ti adtong kaso lang panglutanga dira sa Barangay Singkang Airport. Nakaligad nga gabi mga kaksyon nga nagresulta sang kabatayon sang isa ka miyembro sang Scout Rangers sang Philippine Army assigned sa 60 ano to nga unit 91st 94th no IB dito sa Southern Negros na plus ang pagkasamad sang iban pang mga sibilyan no ay kasadya. Sige, kantuan talang balita ni aksyon na Roger Gotib mapakadi sanay kita mga kahoy nga gin aligar gin pang utod gin pasirahe kagin pang gin tukod ini sa balayho sa ngaday konsyal sa syudad sang Sagay gin-confiscate sang DNR sa syudad sang Cadiz. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon no Roger Gotim. Aksyon Roger. Action right confiscate sa mga katapo sang DNR sang Department of Environment and Natural Resources Cadiz ang mga kahoy nga ginaligar gipangutod ini action right sa kagin patamanyo gindapat sa balay kagin natukod kagin balay sang ginaligar isa ka city councilor kaga former city councilor sa Sudad ng Sagay nga si former councilor Samson Anya Lucas. Suno sa report nga ini ang pagpamulod sang kahoy ayara dira sa nasakupan sang Northern Negros Natural Park sa Sitio Dinaldagan, Barangay Celestino Villasin. Nagsugod sa ito pagalining bulan sa Agosto nga reklamo mismo kagin na parangat sa DNR nga complain mismo ni Kagawad Charlie Anya Lucas ang manghodman sa nagapatukod sa balay dira nga si former councilor Samson Anya Lucas. So mo ni ang katuan sa DNR kagin inspection sa itong nagligal ban nga bulan sa nga Oktubre kapag katapos sini suno sa report kadamo sa mga kahoy nga pangutod. Pero sa ulihin na report naman nga ginpataman nyo na kagin dapat sa balay nga ginatukod sa nga sining former councilor. So kapon nagapangayo sa police assistance ang DNR upod kung tani ni mismo sa kay Centro Officer sa nga DNR Mr. Mamad Gandarusa, pero ang nagapadulong dito amoy ni ang sining assistant nga si Mr. Jan Udango kagin confiscate karga sa tracking ang dump truck nagahulat dito sa ubos kag ang isa man ka sakyan nga pangkargo ang nagataka dito kag nagpangakot sa siling kahoy. Wala pa man niniwalan kung tinagid ka bird weight ang mga kahoy, pero sa karon yara na ini sa compound sa nga DNR kag ready na ang pagpasaka sa nga kaso sa mga natungdan nga involved sa siling pagpangutod sa kahoy sa protected area sang Barangay Celestino Villasin. Yari payag ni Mr. Jan Udango ang assistant Centro Officer dito sa may syudad sa Cadiz sa aton man sila nga interview ka sa mga katapos ng media. Nalun namon sa mga opisina for custody and i-scale namon para ma-determine namon kung pila niyang volume na ako no? So this would serve as additional evidence for the filing of the case. May payag ni Mr. Jan Udango may katalan sila balong naton kumulasan o ganda nila mapasakang kaso kasuro sa iya nga magapasaka sa kaso mo ning paso ang provincial ang ila sila nga tawag sila provincial area superintendent o protected area superintendent ang Brigli Paso nga suno sa iya ang head sila amuman ang provincial Penro officer bala nga si Engineer Gian Herangaya sa may syudad sang Bacolod. Report gikan sa syudad sang Cadiz sa itong mga kaksyon nga mahilig magkape ato siya pagpanugyan nga manamit ka kape kag may benepisyo sa tudlawa sa mo ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix mula mga
TV. Ini si Aksyon Roger Guti report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Salamat kinakson na Roger Gotti, Bakson Nelson Patinio, standby anay no, sa area sang Toboso, no? Paring John kag Maring Ronali Solinap dirao sa La Carlota sa RG Sol Roofing. May lang pagpamate. Paring John kag Ronali Solinap. No? Kagay Daddy Roberto Bibi Esporo kag Mami Belinda Esporo sang La Carlota City. May lang pagpamate. Halin kay Paring John kag Ronali Solinap ang pagpanamyaw. Ayos! Sige sa mga ka-aksyon life extension na vitamin D3 anay kita, no? Sa siguradong sigurado. Ang tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kantuan tanang balita ni Aksyon na Nelson Patinio sa Banwasang Tubuso, bagong drug personality ho sa Banwasang Tubuso, arestado sa isa ka drug by bust operation sang kapulisan. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action RX newly identified nga drug personality sa Banwasang Tubuso ang arestado sa isa ka drug by bus operation sang kapulisan kahapon nga adlaw sa Purok Malipayon, Barangay Bugang, Banwasang Tubuso. Action Rex. Kinakilala ang sospitsado nga si Rogelio Bacato, 25 anyo sa amuman nga lugar. Nakuha sa iya Action Rex ang posisyon kag kontrol ang apat ka transparent plastic sachet nga may unod ginasuspitsuhan siya buk nga nagabuk at ini sang 0.5 gramo nga may standard drug price nga 3,400 pesos. Nakuha man sa sospitsado ang 500 pesos nga ginagamit nga bayba sa money sang kapulisan, kalakip diri ang cash nga isa ka gatos ka pesos. Ginapamunuan Action Rex ni Police Lieutenant Rene Boy Eduardo, ang Deputy Chief of Police ang Tubuso PNP, ang nasambit nga operasyon nga nagresulta sa pagkadakop sang sospitsado. Sa karon Action Rex na hunong sa custodial facility sa Tubuso PNP ang sospitsado kag natalana ini nga pasakaan sang kaso pagbayular sa Republic Act 9165 o kunang pagupot sang illegal nga droga.
Report gikan diri sa Banwasang Tubuso. Kaaksyon yun Nelson Patinio na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Matapos ang balita ni Aksyon na Nelson Patinio, kaduan tanay si Aksyon na VJ Apasible sa Banwasang Binalbagan naman kita, no? Agriculture's Office sa Banwasang Binalbagan, nagdihon sang programa angot sa wildlife celebration sining bulan mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex na naraisari ng mga programa karon ang ginahimo sa Municipal Environment and Natural Resources Office sang Binalbagan bilang kabahin ini sang pagsaulog sang wildlife celebration sining bulan. Suno sa kay Cesar Gayem, ang Menro Officer sang nasambit nga Banwa, ining wildlife celebration ang gindihon sang provincial government sang probinsya sang Negros Occidental. Bangod sa ni Action Rex, nagpatigayon sila sang Coastal Cleanup Drive, mangrove planting kagiban pa nga mga programa nga mapuslanon para sa aton nga dunang manggad. Dugang pa ni Gayem, naglunchar man sila sang isa ka localized program o kon ining utan kabuy isang tanan. Sa diin ilang nga gina-orient ang pilag ka mga barangay sa Banwa angot sa food backyard production. Ginpahayag man sang Tiglikom sang Agriculture Office nga naglabot sa 7.8 milyones ka pesos ang ilas sining annual budget para sa tuig 2022. Yari si Cesar Gayem sa aton sini nga interview. Isa nato nga flagship sa mga program diri sa munisipyo sa Banwa sa Binalbagan, isang aton nga utan kabuhi sang tanan. So ginimo namon sina-share na merge ang kwan na in collaboration sa aton nga sa Mayor's Office, sa Municipal Nutrition Action Office, then ang aton nga MSWDO, ang Municipal Social Development, yung kagangaton nga Municipal Agriculture Environment Office, nagkandak kita sa isa ka programa nga the holistic approach na sa sir nga ang first to namon ginimo sir ang apat ka barangay gindungan namon orient sa oriented sila sir sa mga sa minaw in relation sina sir sa aton bala nga mga malnutrition nga problema nga nag-arise diri sa kada barangay. Then ang tapos na sir ma-orient pa ng agriculture regarding sa aton nga food production sa backyard food production. Muna sa ginaton sir nga ginakandak subong criminal kagangaton. Ang kabahin gid lang sang pagpahayag ni Cesar Gayem sang Menro sang Binalbagan. Balita nagikan sa Banwasang Binalbagan. Ini ang inyo kaaksyon sa 5th Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Constipation ang problema ninyo. Balokang constipation naman siyang iloy-iloy isang tanan nga mga diseases, mga kaaksyon. Evergreen Herbal Cup. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kaya kay pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may sumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo
kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa Syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang purok kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat ni sa PM nga ginatag sa amon paghatag sang medical mission diri sa purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito nga yung patigayon ng mga activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Action Radio Bacolod nga magapadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. Alang nata sa tiyempo, diri sa ato sini nga pangalagad pasensya gid ang waita malabutan, pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa diri ginamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman